Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updi ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malanto sa kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Sa Bacolod City, lalaki nga sa puwan patay sa kahapon sa barangay Pahanukoy, COVID positive nga nakapalagyo sa quarantine facility. Pagbakuna sa mga minor de edad, ginalauman nga makabulig para malabot ang herd immunity. Sa Kabangkalan City, doktor kag din sa universidad patay sa COVID-19. Babae patay sa pagpaniro sa reclamation area sa Bacolod sinigid lamang nga hapon. Kag sa Good Vibes, mga taga Nueva Ecija, isa ka dekada na nga nagabalik-balik sa Bacolod para magbaligya sang parol. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, namutika ng pagsaka sa kadamuon sang dengue cases sa syudad sang Bacolod. Sa pinakaulihing nga report sa City Health Office sa Morbidity Week 41, ukon as of October 16, 278 ang na-report nga kadamuon sang dengue cases sa Bacolod. 3 diri ang napatay. 0.4% nga nagsaka kung ipaanggid sa kasubong nga tion sang 2020. Sa nagliligad nga bulan, decreasing o kung mas manubo ang kadamuon sang kaso sang dengue kung ipaanggid sa amo nga tion sang 2020. Ang Barangay Estefania ang may pinakadamo nga na-record nga kaso sang dengue, 35. Sunod naman ang Tangub, Mansilingan kag Villamonte, 22, kag Singkang Airport, 19. Sunod sa City Health Office ang pagsaka sang kaso tuga sa mga nakit-an nga tinaw nga tubig nga yara sa mga container ayhan sa gwa o kun sa sulod sang mga balay nga nagaserbe nga breeding site sang mga lamok. Padayon ang pagpakig-angot sa mga barangay, amuman ang rekurida, pagpanagtag sang larvicide, kasubong man, fogging kag spraying. Sa number 9, COVID-19 cases sa probinsya sa Negros Oriental amat-amat na nga naganubo. Executive order nga nagapahalog sa travel protocols, posible ipagwa sang gobernador. Liwat na nagapanaog sa double digit ang daily cases karon sa Negros Oriental matapos ang pilaman ka adlaw nga triple digit ang saka sa kada adlaw. Humbalin Oktubre 30 tubtob Nobyembre 1, may 137 na lang ka cases tanan ka mga new cases nga na-record ang Negros Oriental. Nagdamo man ang recovery sa probinsya. May 316 ka recoveries ang Negros Oriental sa sulod lang sang 3 ka adlaw. Yara na karon sa 2,426 ang active cases sa probinsya. Gani si Dr. Leland Estacion, ang ground commander sa Negros Oriental IATF, nagsiling nga mahimo magpagwa na sang executive order si Governor Ruel Digamo nga halugan ang mga border checkpoints pati na ang protocol agud matibong man ang ekonomiya sa probinsya. Sa number 8, syudad sa Bacolod magapabilin sa gihapon sa Alert Level 4 status bisan pag gin-recommend sa Department of Health Region 6 ang pagpabilin sa Alert Level 3. Halos magkasubong lang ang mga restrictions sa ginpaidalom ang Bacolod sa General Community Quarantine with heightened restrictions kung ikumparar sa Alert Level 4 status ng National Interagency Task Force. Pero nag-request na ang syudad sa NIATF nga kuntani ma-downgrade sa Alert Level 3 ang Bacolod karon nga naganubo naman ang COVID-19 cases kag nagnubo naman ang healthcare utilization capacity halin sa 80% panubo sa 64% sumugod sang nagligad nga semana. Suno kay Ang, Executive Director ng Emergency Operations Center, non-appealable ang recommendations ng NIATF bisan pa may recommendation na sa DOH Regional Office nga i-downgrade sa Alert Level 3 ang Bacolod. Gani magahulat na lang sila sa mangin desisyon sang NIATF matapos ang ginapatuman restrictions sa idalom sang Alert Level 4 status tubtub sa Nobyembre 14. Pending ang ato niya request, pending ang letter ni Mayor, they have not acted on the ETS.
So, maulat lagi kita in the meantime. As far as enforcement is concerned, ano lang tagiapon, ang papareho lang tagiapon sa GCQHR. Sa number 7, sa Banwasan Don, Salvador Benedicto, pasahero sa bus, ginbayad nga plete, pusil, arestado. Detain karon sa Don Salvador Benedicto PNP ang 51 anyos nga si Martin Gikin matapos ini makuhaan sang armas sa sulod sang bus gaya gitsakyan sa Lunes. Suro sa hepe sang DSB PNP nga si Captain Eugene Tolentino nakainom si Gikin sa iya sining nga pagsakay sa bus. Sang gipamangkot siya sang konduktor kung sa diin ini manaog, gulpi lang suno sa pulis, ginpagwa sang sospek ang iya kalibre 45 nga armas nga kag iya ini ginbayad. Gilingon man nga naagaw ini sa konduktor kag nagpangayo sang bulig sa pulis, agud maaresto siya. Sa number 6, duha patay, 3 pilason sa pagbungguanay sa motorsiklo kag tricycle sa syudad sang Cabancalan. Patay ang 20 anyos nga si Ann Crizel Henubio samtang pilason ang iya utod nga si Kent kag iloy nga si Alma matapos mabungguan ang ila tricycle sang isa ka motorsiklo kagabi sa highway sa Barangay Hilamunan sa Cabancalan City. Patay man ang nakabunggo nga driver sa motor nga si Jury Alvarez samtang pilaso naman ang iya angkas. Sunod sa Cabancalan PNP, nag-overtake si Alvarez sa iya ginasundan nga salakyan pero nagasugata sa tricycle. Wala gilayo nakabalik sa iya nga lane si Alvarez kabangdanan nga iya nabungguan ang tricycle sang pamilya Henubio sa pihak nga lane. Ginpangdala ang tanan nga nasamaran sa District Hospital sa Cabancalan pero si Ann Crizel ang gindeklarar nga dead on arrival samtang si Alvarez naman ang napatay sa ospital. Sa number 5, sinigid lamang nga hapon isa ka babae ang patay matapos tiruhon sa riding in tandem sa reclamation area sa Bacolod. Nagapaglakaton lang pasado launa sang hapon ang biktima nga si Renalyn Maming o kon alias Mayang sa Purok Lampirong, Barangay 2 sang siya ang ginpunduhan sa kagtiruhon sang riding in tandem. Ang biktima may igo sang bala sa iya sining nga guya nga amo ang gintunaan sang iya gilayon nga kamatayon. Ginusisa pa karon sang PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa biktima. Nagapadayon man ang follow-up operation agud makilala kag madakop ang mga sospek. Sa number 4, nagsugod naman subong nga adlawang pagpabakuna sa mga kabataan 12 anyos tubtub 17 anyos sa bilog nga probinsya. Sarang magpabakuna ang mga kabataan sa tagsa nila ka local government unit, mayara man sa Negros Residences. Padayon man ang pagbakuna sa mga kabataan nga mayara sang comorbidity sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City, amo man sa mga ospital sa Cadiz kag Cabancalan. Sa mga may comorbidity dapat mayara sang medical certificate kag kun guardian ang upod sang kabataan, dapat mayara sang parental consent. Importante man nga dapat nakaparegister o kung nakapalista antes magpabakuna. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, kung matigayon labot ang target nga mabakunahan sa mga kabataan, dako ini nga bulig sa paglabot sang herd immunity. Dugang pa ni Diaz, ang pagbakuna sa mga kabataan magahatag sang ligwa sa ulihi sa pagpatigayon sang face-to-face classes, agud to amat-amat makabalik naman sa normal ang pag-eskwela sang mga kabataan. Not once protected ang ato estudyante, perhaps schools can open, no? And students can experience a normal naman nga experience sa aton nga pag-eskwela, no? Ang teaching sa
online o kabudlaygid. Mas namin kita ni kung sugtata sa DOH nga biskin wala comorbidity kung may minor nga makadto sa ospital, dito na lang sila pati, no? So we are trying to open as many vaccination centers as possible. Sa number 3, sa Bacolod naman, ginapaabot ka masobra sa 1,000 ang mabakunahan ng mga minor de edad. EUC may paandam nga hindi anay maglagaw. Ma-report si Nico Delfin. Ang mga nagaedad 17 anyos panubo hindi gihapon makagwa sa mga puluyan sa idalom sang Alert Level 4 status sang Bacolod. Pero karon nga nagsugod ng pediatric vaccination para sa mga 12 to 17-year-old, sarang sila nga makakadto sa Ayala Mall kag SMX Convention Center para magpabakuna kaupod ang ilang mga ginikanan o kon guardian. Pero ginapaandaman na sila sang katapos ang Emergency Operation Center nga ipaiway gid-anay ang maglagaw bangod sarang sila gihapon malatnan sang COVID-19. Dapat watch out din nila mga side effects nga expected. Tapos ikaduha, pagkatapos ni direkta sila puli, kaya hindi sila pwede kalagaw. Kaya ang mall bawal sa mga kabataan nga 18 anyos papanaog. Kaya hindi man pwede sa 65 years and above. No? So kinahanglan dalon lang nila ilang mga requirements kompleto plus kinahanglan upod gid ang ilang guardian or parent. Kaya kung sila lang hindi ka ta magbakuna. May masobra man sa 1,000 ang ginalauman nga mabakunahan nga kabataan sa vaccination center sa mga mall lakip na sa Riverside College kundi sarang man makapabakuna ang mga minor de edad nga may comorbidity. Smooth gid kag may ka-organized mayo. So I'm glad nga may vaccine na available sa mga minors kag ari na sa Bacolod. Sa records ng EUC, may masobra sa 5,000 nga mga minor de edad ang handa magpabakuna. Sa badason nga simana, pabasugon pa sang syudad ang pediatric vaccination, kaupod man ang mga pribado nga eskwelahan sa Bacolod. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa number 2, sa Cabancalan City, isa ka government doctor kag university dean ang nagtaliwan bangod sa COVID-19 sunod sa City PIO. Sa post ang Central Philippine State University, nagasaad nga ila ginakasubo ang pagtaliwan ni Maria Lorena Bailon Crobes nga Associate Professor 5 kag Dean sang College of Arts and Sciences sa nagligad nga Nobyembre 1 bangod sang Acute Respiratory Distress Syndrome. Siya ang labing ginadumdum sang iya nga mga kaupod sa trabaho bilang isa ka maayo nga leader, mentor, colleague kag abyan. Ginsiling sa presidente sang CPSU nga si Aladino Moraca nga may duha ka iban pagid nga manunudlo ang naka-quarantine bangod sa COVID-19 kag sirado karon ang bulutuan para sa disinfection. Sa Facebook page naman sa Cabancalan City nakapost ang ilang pagkasubo sa pagtaliwan ni Dr. Gladys Patindol, Medical Officer 4, tugas ng COVID-19. Nakabutang man sa post nga labing nagapasalamat ang syudad sa iyang serbisyo kag pagpangalagad nga nahatag. Nagpanawagan na si Mayor Pedro Zayco kag Vice Mayor Raul Rivera sa mga punong barangay para pabaskugon pagid ang vaccination campaign. Amo man ang panawagan sang probinsya. We are campaigning ang tanan pabakuna gid, no. Dako ang bulig even if malatnan kita hindi kita matamaan and nami gid ya kung hindi kita malatnan kagang ko ang bakuna makasagang gid sa virus nga hindi kita magbatsyag miskin nano nga simptoma. So ang aton subong vaccination damo kita sang bakuna, palihog take the opportunity. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Duha ka mga COVID positive ang separado nga nakapalagyo sa quarantine facility sa Barangay Tangub kag Barangay Batas sa Bacolod. Isa sa ila, amo ang nasapwan nga patay sa kahapon sa kilid sang baybay sa Barangay Pahanukoy. May report si Nico Delfin. Ginklaim na kainasang aga sang iya himata ang bangkay sang lalaki nga nasapwan patay sa kilid sang pika-pika sa baybay sa Barangay Pahanukoy sang Martes sang aga. Suno kay Police Major Jory Puerto, Oktubre 30 pa lang sang ilaman ginpangita ang 40 anyos nga COVID-19 positive nga nagpalagyo gikan sa quarantine facility sa Barangay Tangub.
Siya mismo ang nakaistorya sa pamilya sang amo nga persona. Ang pamilya ay ginihalin sa Bakong sa Bago. Wala man ang pamilya ng diferensya. Wala man kami nakakonfirm pa. So basic depression niya sa pagka-positive niya kapag quarantine yun yung nalagyo siya. Suno pa sa pulis, posible nga nagka-depresyon ang mga persona sang ginsulod sa quarantine facility. Nagagwa sa karon nga hindi lang isa ang nagpalagyo gikan sa quarantine facility. Ginkumpirmar ni Dr. Edwin Miraflor nga isa man ka 37 anyos nga taga-Takuling ang nagpalagyo sang amuman nga adlaw. Sinila nga ugto sang nakuha sang EOC extraction team ang amo nga COVID-19 positive kag ginbalik na sa pasilidad. Nakablatter na sa PNP ang insidente, pero handang pamunuan sang EOC nga mausisa ang natabo agod matagaan ini sang atensyon, ilabi na ako ng mga ginadala sa isolation facility ang nagabatsyag sang depresyon o kung anuman nga sa isang balatian. Imbestigahan tayo na, kag pangitaon, kag pabalon kung anong natabo, is it COVID-related? Kung wala kita sa uniform personnel sa ato ng facility, may ala kita nga tanod dia nga nagabantay, no, 24/7 sa ato ng mga TTMF facility. Nagpanugyan ang EOC sa mga close contact sa mga nalagyo nga magpaidalom sa 14-day home quarantine. Bisan ng mga pulis nga nag-usisa sa nasapwan nga bangkay, ang handa man nga mag-self-isolate agod masiguro nga mapaiway ang posible paglaptas ng virus. Kahapon sang aga sang masapwan ang bangkay sa may kilid sang pika-pika. Gikan sa kilid sang baybay, gindalang bangkay sang COVID positive sa isa ka puninarya. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, mga taga-probinsya sa Nueva Ecija, isa na kadekada nga nagapadulong sa Bacolod City para magbaligya sang Christmas parol kag mga Christmas decors nga himo sa LED lights. May kabudlayan man sa pagbiyahe bangod sang pandemic, ila ginatinghuan nga makatabok para sa ila nga mga suki. May report si Romeo Subaldo. Basta gani bare months na, agaw atensyon sa may dalan sa Lacson kung gabi ang ini nga mga nagabanaag nga mga Christmas lanterns, mga parol, kag LED lights sa tupad lang sa Mandalagan Bridge sa Bacolod City. May nagkanilaing nga mga shapes sa Christmas decorations nga napuno sang LED light, may stars, angel, may bilen, Christmas tree, kag Santa Claus nga nagasakay sa sleigh kag may mga nagadalagan nga reindeer. May mga parol man nga himo sa Pampanga. Nagkanilaing nga mga sizes, kag may mga suga nga nabutang sa Capiz shells. Sunod sa kay Kevin Inyoza, isa sa mga nagapanghimo sini. Bulan pa lang sa Setyembre, ari na sila sa Bacolod para magsugod sa pagbaligya kag magpauli balik sa ilang lugar antes magpaskwa. Mga isa na kadekada ini nila nga ginahimo. Mabudlay kuno ang pagbiyahe via Roro vessel halin sa Luzon pagkadto sa Negros bangod kadamo sa mga dokumento nga dapat ipreparar bangod sa pandemic. Nung nag-travel po kami, mga 20 na po kami dito nung October 20. Tapos 6 na araw ho kami stranded sa daan. Bakit po? Marami ho hinahanap na papeles. Sa inyo? May dala kayong sasakyan? Meron na. Nakakarga to lahat sa sasakyan? Isang karga lang ho yan. Sulit man kuno ang tanan nga kakapoy sa pagbiyahe, kay may nagabinakal na sumugod pa lang bulan sa Setyembre. Wala man sila nagaka-zero sa kada adlaw. Dito sa ilang lugar, madamo na kuno abis ang kompetensya. Amo kun nga adri sila nagakadto sa Bacolod, kag masami nagakaubos man ang ilang mga baligya. Bisan gani sa Bacolod na, padayon pa sila sa paghimo sang dugang pagiging mga Christmas decors, kay bisan pandemic, madamo sa nagabinakal. December Bago magpasko, umuwi na kayo sa Nueva Ecija. December 10, yun lang. Sir, mga ilang mga ilang parol din yung naibibenta nyo? Mga ilan? Hindi ko masyadong pero kasi hindi namin mabilang Pero habang nagdi-display, may ginagawa pa rin. Opo. Nag-range sa 1,000 ka pesos tubtub 4,000 pesos sa ilang mga Christmas decorations, depende sa size. Nagadako, mas mahal. Maswerte man kuno kay kada pagkanto nila sa Bacolod, bakante man ang iniga lugar nga ilang ginarentahan. Gani, nakahibalo na ang ilang mga customer kung diin sila makitaan. Ang skills sa paghimo sini, natunan man lang ni Kevin sa ilang katupad balay, kag sang ulihi, naginegosyo na nila. Nahang panyaman nga may mga local producers man sang parol, pero nalipay siya kay may nanamian sa gihapon sang ilang nga mga produkto. Pero to Bob, doon nang landmark na siya sa area. No, ang baligyaan, makita mo na kung gabi. Basta mga bare months, mga September, sugod, darat na sila. Ming wala pa ta sa Digicast na feature talaga sila. Kag tuod ginaya nga damo suki kag
labi na kung dulong, kung gabi na bala, makagalan yat sa matanging nga decors. That's why Barb, isa ka dekada ang balik-balik nila kay hinabakal gid sang mga taga-Bacolod ng ilang mga produkto. Tatok sa Tambacolod, Kaya nami sa tunchak ko sa mata. Kagawa itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.